publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:10. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunak ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Oktubre 26, tuig 2021. Kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Report sang B11318 variant sa Bacolod hindi kinahanglan ni kaalarma suno sa EOC. Inter-island transportation na peligroso pa sa Negros Occidental. Sa balita national NBI, may pandam kontra delivery scam. Ang patong sang buwis sa digital transactions ginapatunan sa BIR. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
elementary nga evacuation center na kung sir ginbaha man. Uy, kaya dati tumakami nga ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na kung sir ginbaha. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 17 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang wala dapat sang ikaalarmang publiko sa report sa Department of Health nga B11318 variancy sa Kabaculan niya. Suno kay ang Oktubre 25 sing nabato ng report sang DOH ng isa ka Bacolod noon ang nagpositibo sa mga varianta. Ang nagpositibo ang saka 34 anyos nga babae nga taga Barangay Alihis pero naka-recover na sa virus samtang naga-quarantine sa Metro Manila hag nagpuli sa pungsod gikan sa UAE. Sa datos sang DOH March 5 sa nagabot ang babae sa Pilipinas March 10 sang nagpositibo sa virus kag naka-recover sang March 21 na. Suno kay ang tinalikdan pa nga Abril sang nagbalik ang OFW nga trabaho sa Middle East. Sa karon ginpahayag ni ang ila pa ginawlat ang final report sang contact tracing team hag pagkuha sa mga datos sa mga persona nga close contact sang nagpositibo. Ginklaro ni ang wala man din sealed off ang balay sang nagpositibo sa Barangay Alihis. Sa iban nga balita lokal, peligroso sa gihapon para sa Negros Occidental kung tugutan ang Inter-Island Public Transportation. Sunog kay Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Fernando Diaz II,
Isa ini sa mga tupiko nga ginhambalan sa Sinapol nga ginapatigayon ni Governor Bong Lacson kaupod ang mga miyembro sa Provincial Incident Management Team o kon PIMT. Dugang panidiyas, nagapabilin ang mataas nga quarantine community status sa probinsya o kung sa Negros Oriental, bangod ini ang napaidalom sa Alert Level 4 o kung High Risk Classification sa COVID-19. Liwat nga magasapol ang PIMT kung maghagan-hagan na ang kaso sa Negros Oriental, kag mahimo nga desesyonan na ang plano nga pagbalik sang inter-island provincial bus trips. Base sa Oktubre 25 tuig 2021 nga record sa Negros Oriental, 855 ang bagong nga kaso sa COVID-19 positive, kag 13 ang dugang nga napatay. Ang Negros Oriental nalakip man sa may pinakataas nga COVID-19 case rate sa Central Visayas, samtang yara man sa red zone ang hospital utilization rate. Sigog has met with the incident management team, and ang aton assessment is that there's more risk on the part of Negros Occidental in opening up the lanes, no? Transportation. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Refrando Diaz II. Amat-amat na nga nagadubo ang bed occupancy rate sa mga isolation facilities kag provincial government-run hospital sa Negros Occidental. Sa ginpresentar nga datos ni Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Refrando Diaz II, napet sa Oktubre 24 ang EB Magkaroon na Healing Center ang may 52 na lamang ka mga COVID-19 positive patients. Kadis may 16 kag sila may 22. Sa mga hospital naman nga gindesignar na bilang COVID-19 centers, 69% ang occupancy rate sa may Valladolid District Hospital, Cadiz District Hospital nga may 95%, kag Valeriano Gatuslaw Memorial District Hospital sa may Himamaylan nga may 74%. Naglaom si Diaz nga magapadayon ang kooperasyon sa mga pumuluyo kag magpabakuna ang wala pa mabakunahan, sa tuon nga mag-abot ang dugang nga supply sang COVID-19 vaccines halin sa gobyerno nasyonal. Sa katapusan nga balita, lokal, ginkakas sa pwesto ang Assistant to the Regional Director sa Land Transportation Office o LTO6 nga si Director Arturo Apolinar. Suno kay LTO6 Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Gidospan II, nagpapanaog sang mando si LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante nga nagamando kay Apolinar nga magbiya sa pwesto kag mag-report sa Central Office ng LTO. Dugang pa ni Gidospan, wala pa nila mapasabat si Apolinar sa mga akusasyon batok sa iya, bangod wala pa makabaton ang LTO6 sa formal nga reklamo. Buwas nga adlaw natalana nga higsapol ang LTO6 sa mga traffic enforcers nga ginaligar naglagas kay Apolinar matapos inigin pahayag nga naglapas sa layis dalanon sa syudad sa Iloilo. Suno pa kay Gidospan, ang paggakas kay Apolinar sa pwesto ang nagapatimaan lamang nga wala sang may ginatolerar nga personal ang LTO kag ang may mahimo nga sala ang hatagan sa nagakaigo nga pinalidad. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time DTX sa 500 Cups. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang TikTok yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo din ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw. D3 Biofood Supplement mga okay, no? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka malang respetohon ha? Kakagid no? Naman ang baka! Tuto sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Nagpanda mga NBI sa publiko ang sa nagadahamo nga kaso sang delivery scam sa Pilipinas. Suno kay NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo, kalabanan sa mga biktima sa sining scam ang mga delivery rider. Suno sa NBI, pila sa mga nagakabiktima sang scam ang wala na nag-file sang formal nga reklamo. Ginpathag ni Lorenzo nga ila ginatutukan kung pinansyal nga aspeto ang scam, samtang may iba naman ang ginatawag nga nuisance scammers. Nagpandam si Lorenzo sa mga involvado sa fake bookings o fake orders. Bangod mayara inisang penalidad nga 6-12 katuig nga pagkapreso bangod sa identity theft. Ginmando ni Finance Secretary Carlos Dominguez III sa Bureau of Internal Revenue kon BIR nga magtukod sang unit nga magatutok sa pagmonitor sang negosyo nga ginahimo online. Sumungman makig-angot sa ilang counterparts sa iban nga pungsod agod mahibaluan kung paano ginapatuman ang tax digital transactions. Suno kay Dominguez, kinahanglan nga makalagas ang Pilipinas sa karon nga nagadamo na ang mga naganegosyo online kag madamo nga mga consumer ang nagabakal paagi sa digital platform sa panahon sa COVID-19 pandemic. Nakigsapol naman si BIR Commissioner Cesar Dulay sa National Investigation Division kung paano inihimuon partikular na ang pag-monitor sa negosyo nga ginapaagi sa karon online.
Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:33. Ginapaaksyonan sa karon ni Manila Mayor Isko Moreno Gumaghoso sa Interagency Task Force against COVID-19 ang natabo nga pagdagsa sa tao sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Sulod sa presidential aspirant para sa 2022 elections, kinahanglan pasakaan sang kaso ang mga opisyal sa Department of Environment and Natural Resources nga among may kontrol sa lugar. Magluwa sa mga opisyal sang DNR, ginapasabat man ni Gumaghoso ang pila ka mga opisyal sang gobyerno nasyonal sa paglapas sang COVID-19 health protocols kasunod sang ginakabig super spreader event. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:34. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Oktubre 26, tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!